Sa number 4, pagkakasa, nagbara nga mga lunang sa alagyan sa tubig baha sa Banago, ginsuguran na. Kapin sa 1,000 cubic meters ang lunang kagbasura sa alagyan sang tubig baha sa Barangay Banago sa siyudad sa Bacolod ang ginalagas ng City Engineer's Office nga makuha antes pa magsugod ang tig-ulunan. Sang Lunes, ginsugdan sa siyudad ang operasyon kag masobra sa 20 cubic meters pa lang ang inatigayo na nga nakutkot. Ginsiling ni City Engineer Loben Ceballos nga ila na ginadalian ang pagpadalom sa mga dalagpo nga suba sa syudad. Bangod nagahilakit na ang tig-ululan. Dugang nga ginatutukan sa syudad ang desilting operation sa Barangay Banago kag Mandalagan nga masami nagaawas kung magbunok ang ulan. Damlag pa ginsiling ni Mayor Greg Sataya nga malapit na sa 10,000 cubic meters nga lunang kag basura ang nakutkot sa Mandalagan River. Samtang nagapadayon man ang desilting sa DPWH sa iban ng mga creek kag suba sa syudad. So this is the time nga maano kita ma-double time sa pag-clearing ay para somehow ma-mitigate na naton ang incoming ginapaabot ang mga bad weather kag mga occurrence of flood. Pila ka cubic meter ang target sa Banago? Sa Banago, nakita, ging compute naton siguro mga lapit 1,000 cubic ang sa floodway alone.